Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:34. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili ginawang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Walang batid ang gimmick pag ikaw ay very lucky. Sabado night, sumuusok ang music, dito walang makakasingit. Sabado night, siyempre Sabado night, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado night, oh Sabado night, ito'y big day sa akin. Oh Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate trucks. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Maayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati, Region 1, mga palangga kita sa Nabilin, isa ka oras. 23 minutos. Karon nga adlaw, Sabado night, Petsa 18. Sabado naman edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kanaandan liwat naman naton nga mangin kamuylog. Ang bilog naman nga puwersa, ato sini nga news team, ato sini nga mga correspondent. Saliwat naman nila sa pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry, aton sini kapolisam, as usual sa Central, Southern, kag Northern Negros. Ang aton sinimata kag dulungan oras sang kagabion pang Sabado night, Patrol 2, Crossword Patrol.
Liwat naman nga mga labiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayam, himolsuhan. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si aksyon. Mamang ang depensor nga mag-responder. Pang Sabado night, back-to-back kay aksyon. Papang Albingraba. Ato sa kapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Butsilingon tatak na kapag abot sang adlaw nga Sabado, mamang kagpapang magatigop puwersa para madala ang balita sa kahanginan. Ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa nasyonal kag international. Monitoring Center sa Aksyon Radyo Bacolod pang Sabado night. Of course, ang puwersa ni Rubber Boy Aksyon Marlon Hinovaya. Ang ato sining nga mga technical partner, diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Puwersa naman ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri kay IT Expert JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Sulan, Sambago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo sinilagat ng Kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Of din ninyo ko sa nabilin isa ka oras. 20 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Unang kabahin sa katos sa pagpagalagad ginadulong sa inyo sa Kaalwan sang Evergreen Herbal Capsule. Pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Isili nila ang sobrang katambok nagaresulta sang fatty liver, barado, ngaw kagwatan kag iban pa nga balatian. Sobrang creatinine, kidney ang damage. Sobrang acid resulta sa pagbutod sa tiyan, paglingin sa ulo, pagbalik-balik nga, pagnubo, o kung pag-ubo, ulcer, kag iban pa. Kag constipation, nagresulta sa madamo nga balatiam, kay ginasiling constipation is the mother of all disease. Amo ini ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule. May pito ka mga sangkap, mabakal sa bisan di ilang botika sa inyo nga mga lugar. Sa duga kasayuran, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0910-126-4595. Pangitao lang si Doc Crispin Hico. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod, kalagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Ang ini mga kabayan sa ato sa kapapalagad, ginadulong man sa inyo sa Kaalwan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. May dandruff ka bala? In other words, may kaspa ka bala?
Maayo ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap sa mga tao nga kaspahon. Hindi bago nagahatag ini sang maayo nga nutrisyon sa ato sining nga ulo kag buhok. So kung nagka-problema kasang kaspa sa ulo mo, kung atakihon kasang katol, lulinghod lang sa losa, kuto kag kayumad, ang katapat sina para madula ang imo sini nga dandruff. Gamit ka Dr. Alfred's Mangosteen Soap para madula ang kaspa sa imo sini nga ulo. Sa inyo nga papamaraklon, padulong sa grocery store, hindi makalipat listaha para hindi ka malipat. Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ay ni mga kabayan sa kato sa kapagpalagab yaduro sa inyo sa kalawas sa Santon Placer Balowel. Kombinasyon sang madamo nga yerba. Santon Placer Balowel, manami nga ibanyo sa panuhot kapalakip sa aton sining kalawas. Santon Plus Herbal isa kapahid, dula ang sakit. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. My God, I hate drugs. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:45 na sa aton sining nga pagpangalagad. By the way, congratulations sa mga newly elected nga miyembro sang Negros Press Club. Newly elected nga mga officers sa Negros Press Club para sa 2020-2021. Package deal ba? Landslide, ha? Congratulations sa bag-o na pilihan nga presidente sa Negros Press Club, Glazel Mascolino, sang Daily Guardian, Manila Bulletin. Ang Vice President sa Negros Press Club, mo si Sheila Hilera, sang Bisayan Daily Star, CNN Philippines. Secretary Mr. Erwin Nicavera, Sunstar Bacolod, GMA Stinger. Ang Treasurer, congratulations kay kumari ko, Merlinda Pedrosa, sang Sunstar Bacolod. Auditor, si Madam Elsie Hulingan, Negros Daily Bulletin, DYKB RPN. Congratulations man sa napilian siyam ka mga Board of Directors sa Negros Press Club. Congratulations sa kay Station Manager, Mrs. Koa Nona Magbanwa, sang DYEC Action Radio Bacolod Station Manager. Congratulations man sa Board of Directors, Eden Abuso, Action Dorel Cabato, Action Dale Salazar. Congratulations man kay Nanette Gaudal Kiber sang Philippine News Agency, Toto Ives Monticelio sang RMN DYHB, sakay Migota Ray Shason sang Muse Radio. Congratulations, isa man sa mga Board of Directors. Si Toto Jimlo Victosa sang RMN DYHB, kag ikasyam, congratulations kay Max Makahilo sang Negros Weekly. Amo niyang siyam ka mga Board of Directors sang Negros Press Club set of officers for 2020-2021. Congratulations sa inyo, ha? Si Kagawad Peter Maymay Noblegle naga-extend lang sa iya sili pagpahimulahan man sa mga napilian nga mga officers sa Negros Press Club na binigid sa mga taga-Action Radio Bacolod. Ayos!
By the way, ang Barangay Panukoy magapatigayon sang first lamhitanay sa Panukoy Sinulog Festival. Nagasugod Enero 19, tubtub Enero 26. Ginagdat kabubuas sa Enero 19, alit alas 8 sang aga hasta alas 5 sang hapon. First time nga batabo ini sa Barangay Panukoy ang ginatawag First Barangay Panukoy Airsoft Event in cooperation sa Negros Airsoft League Incorporated. Ang ila sila din nga registration tag 250 bala mo kada miyembro. Ang makita nila sa registration ang 100 makadto sa mga senior citizen sa Barangay Panukoy. Salamat kita sa mga taga Negros Airsoft League Incorporated. Nakabahin sa ila sining First Barangay Panukoy Airsoft Event. Ang ila ginpili nga mangin beneficiaryo amo ang mga olds, ang mga senior citizens sang Barangay Panukoy. Thank you very much. So buwasaga alas 8 durang ila sini first event da sa daw Serbina mo da blang football field da sa likod lang sang amon nga kuana. Nga barangay halls to bangalan sang Bureau of Fire dabla. Alas 8 buwasaga daw dira matabo ang ila sini nga first event kag ang finale sa ila sini nga event dito sa Purok Bantod. So ginagdata ka mo na magkadto kag maglantaw aktual kung paano maghampang ining mga grupo, mga miyembro sang Negros Airsoft League Incorporated. Pag-abot sa Enero 24, Biyernes, alin alas 8 hasta alas 12, sang ugto, may ara kita bloodletting activity kag dental mission. Enero 25, Sabadong adlaw, alas 6 ang aga, mangrove planting. Alas 7 sang gabi, Enero 25, Miss Gay Lamitanay Queen sang Panukoy 2020. Sa mabot nga Enero 26, Domingo inang adlaw, alas 6 sang aga, may ara Zumba sa Panukoy. Alas 9 sang aga, pottery making demonstration. Alauna sang hapon ang Sinulog Street Dance and Arena Competition, First Lamitanay sa Panukoy. Alas 7 sang gabi, sponsor sang Ram Guardians Night. Kamu na ang bali mga schedule of activities na matabo sa First Lamitanay sa Panukoy Sinulog Festival. Nagasugod buwas, Enero 19, kag magatapos sa Enero 26. By the way, ning ginatawag lang kwan First Barangay Panukoy Airsoft Event in cooperation sa Negros Airsoft League Incorporated. Bali simultaneous sa gali, no? Sa Gonson na kada area may ara ginatawag nga bakbakanay bla. Pili lang sila kung diin ka malantaw. Ha? Sabot silingon, simultaneous ni Glia. Wala, wigi, no? Mag-oras 8 sa aga nga bakbakanay, hasta alas 5 sa hapon. Ay, puwerte, no? Pero finale sa ilang bakbakanay, arita sa may kwan, sa may Purok Bantod, no? Malili ko to buwas, sa aga. Aga pa. Sige, gop mo kapibla, sige lantaw mo sa bakbakanay. Ito ayan bunday sa miyembro sang kuan ha sang Negros Airsoft League Incorporated. Amo man si Nino, si Christopher Reedfield. Believe. Ayos! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:53 na.
May nabilin pa kita nga bali 7 minutos antes kita magaungot sa takna nga alas 10. Uy, happy birthday gali karong kadlaw kay Engineer Arthur Normandy. So, rigid engineer, may kuda kadtos birthday mo karong gabi. At tuloy gina-invite kita niya for dinner. Daling kiti tumod man sa mga kung kasablagang hindi mo mapaiway. Naguot kag nalang-alang ko Engineer Arthur Normandy, no? Anyway, happy birthday again sa kay Engineer Arthur Normandy. More life, good health para sa kadlawan karong adlaw ni Engineer Arthur Normandy. Halin diri sa imo kapamilya sa Aksyon Radyo Bacol. Ayos! Nonoy Manggubat, tiga paurok-urok na sawa. Si Toto Nonoy Manggubat. Happy birthday ko rin kay Nora Ferrer sa Granada Heights. Rodi man naghilot ka paurok-urok man. Si Jory Britanya nagapaurok-urok man siling ni Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Sa kay Engineer Nonoy Garunan kag sa kay Ma'am Jolie Hamandrea sang All Sector Industrial Sales kabangkalan nagapaurok-urok gid. Amo man si Maninay Sanchamorph May Kakaloy Bibidor. Dara sa Rosario Heights Division sa Barangay Takuling. Gapaurok-urok man. Kay Nana Perez da may gabi ha. Nana Perez. Good evening. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:55 na. Kay Maninay Jo Salanga, mayad nga gabi. Maninay Jo Salanga. Maninay Jocelyn Salanga. And family, happy listening. Salamat gid Maninay Jocelyn Salanga. Gapaurok-urok sa Maninay wa. Si Martin Jod Galio, pinatamyaw lang ni Naids Pedris Arsiaga. Happy listening lang kuno. Ayos, check na nga ito sa ringa Patrol 2. Ato sa ringa Crosswind Patrol, kamustahon ta ang paglibot-libot ni Mamang Aksyon na Andy Pensor o pod kay Papang Aksyon Albing Graba. Ibalungon ta ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa ilang paglibot-libot Sabado night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Aksyon ang Defensor sa Patrol 2 Observation Report. An mayong gabi, an Piskarin. Yes, Aksyon na Eric, mayong gabi man sa mga ka-aksyon. Mayong gabi lang na congratulations sa mga nagdalaog, syempre, panibago naman yung set sang Negros Press Club, Aksyon Eric, Officers. for this 2020. Yes. Diba, nagpangunag ito kagina sa Board of Director. Ang aton man yung station manager, si Ma'am Nona Di Maala Magbanwa. Bangga-bangga. Ang syempre, congratulations man kayo ng Glazel Masculino, Aksyon na Eric. Emotional, nag-isip lang kagina. Sir, knowing man nga, amo na gali ng napili siya or nanguna ang iyang ngalan sa voting man sa mga media diri sa Negros Occidental nga nag-participate sa kagina ginpatigayon nga eleksyon. Diba? Yes. Bongga-bongga. 63-42. Panahila nga voting kay na sang kontra man nga si Miss Daliasa. Ang nami pag-reflection, Eric, kay ano lang term sina, kay tanan gid sila is nakasulod. So meaning ang slate nila is nakasulod gid tanan 14-0. Landslide. Landslide, iyon. Ano man ang correct nga term, Aksyon na Eric, kay landslide gid sila. Diba? Hashtag padayon na nga grupo. Nagpadayon gid sila. Actually, Aksyon na Eric, ito kalabanan nito nga mga pamatanon. Maybe ang 2020 year of the mga siguro mga teenager, mga hobbiness lang. Hindi wala na teen mo kundi hobbiness na. Diba? Nakakorek mo Aksyon na Eric? Yes. Pasok. Saliwat, congratulations sa mga bagong set sang
Negros Press Club nga mga official naman, syempre mga official for this year 2020. Diri kita sa pilaman ka mga situation diri sa palibot sa syudad sa nga Bacolod. Makita nato na Eric, ang notice ko gid kaina sa naglabay kami diri sa area sa nga Dalan Lacson. Ang Chinese lantern na bla. Ara na. Gani na. Makita mo na halin gid dito sa may Ramos, hindi ka Ramos sa National Vino. Ang punuan gid may arasing Chinese lantern na no. Adto diri sa may SSS, the SSS, amo nang ilang agad pakurayan Action Eric sang Chinese lantern. Naaamoy mo na yung Chinese New Year. Gani man. Amo na, na-notice natin kaina, kahit syempre, ang pila man ka mga kalanaan sa subong iyang gabi. O na-notice ko, Eric, ang mga, tawag na gani, mga restaurant, kumbaga, madamo gid sa mga nakapila nga mga salakyan, nakahilera lang. At may ginsend ko na nga mga video, kitaan gid Action Eric, ang hilera sa mga salakyan. Subong nga gabi or Sabado sa gabi. So meaning, makitaan mo nga ang tao sa karon subong nga gabi, kalabanan sa ila is nagapangita gid sa, naga-take time gid abi sa pag-upod nila, pamilya, para iya makapanyapon tingob. Kaya di, sometimes ang Saturday or ang other yati, siyempre Sunday, amo mala na ang time nila nga ginalat nila para sa ila iya nga pamilya, makabanding-banding man. Oo, di mayo lang na nga pag lagaw-lagaw sa aton yung mga ka-action nga subong, naga-propatawhay. Naga-parelax, kumbaga. Siyempre siyempre sa mga ka-action marathon, abay na ka mo daw sa GNG. Ay, kalan. GNG. GNG na yan. Kumbaga, go na yan. Or ano pa yung Gigil na gigil. Gigil na gigil. Gigil na gigil. Gutom na gutom. Katawag yun yung definition niya, pero namiyagi ko Japon. Yes. Gutom na gutom. Daw pa rin yung sang tupad ko, de. Kaya do nagabatsagi sa sang gutom kagina. Mo ganito. Kasi muna ulian na siya sa kagutom. May karaging agaw gina siya. Naulian na sa karaging agaw gito sa saka para makapanyapon. Lumasanag na niya sining kuhan paranawan. Kaya gani, action and kalma ka na danay. Kaya ma-recharge ko danay. Kaya lagi tapos sa charge. Tapos na sa recharge. Ari dito paunay-hunay. Kaya baya, mas mayo ko na makapaunay-hunay kaya para mag-anang iyang pamatsag bala or ang tiyan niya bala. Kasi siyempre kung busog ka bala. O kaga kung kisa ako nasobrahan ka sa pabusog, masakit man ang imotsan. Kung mas mayo nga hunay-hunay ka. Laban Luman, bla aksyonan nga nakatukobaw. Oo na yan. Pagtukob sa mother, dahil na nga tulog-tulog mo. Muna matasan sa manog mo, kung makakaon ka na ikaw mabusog, dayon pa hunay-hunay. Kora na patunaw-tunaw ang terms na. Patunaw-tunaw. Patunaw-tunaw. At yung mo naman ni Action Alvin, mapatunaw-tunaw lang siya danay. Na. Kaya mayo lang bla, do ka smooth lang. Laban. So naglabay na lang ginkaon niya, gin pa regain lang ang iyang strength. Do ka mayo to. Do kayong iyang kuhan nga kisay-kisay. Mayo din kisay-kisay, Gani. Do ka mayo subong kay Papang Alvin. Do kondisyon sa subong mang? Gani, matag ko, yan, naging kakondisyon niya siniman. Ati, balo ka na na. Ay! Balo ka na na, balong tapaw. Alams na. Naman na tirada. Ay, correct. Tama mo lang siya na rin dumatuyo ko saan ako ginistorya si mo. Hindi, ikaw yung tinuyo. Dumatuyo, ano sa ako niya kaya ginistorya. O ba si gutom ka man? Bago-ulang ko actually kakaon man. Bago ka lang kakaon. Kung ma-alive. Uduga luyang ako, matignan nilang. Maano to na Why ka biga, tumar may tisi. Yun lang. Patay ko na black eye para ma-try it again. Ara, amatik Amatik hoping. Kopaya. Lusot. Ikaw na gina. Ako pa, ikaw ginaya. Gina
na. Oh. Ay, kalay. So, subong selection na, Eric. Kaya pa, level-up kaming tingog na kung do ka correct man. Pasok na ako niya tingog. Ha? Pasok na ako niya tingog. Hindi bilog yapon. Correct. Ay, hindi naman tuyo, blak. Ito, Hindi, feel ko nga ako niya tingog. Ito, tuyo, blak. Matyagal mo lang iya. Posible karon ang nagapamati, mambalik sila, ano lang reporter ng Action Eric, kadawla ganaw. Uy, Ay, ara. ano nga. Kapaya. O, by the way, Action Eric, kagina, if ma-remember mo, ito pila gini ka mga controversy, nagabalik-balik, na nila sa syudad ng Bacolod, issue bala sa Station 3, kag sa Station 9. Ate, oo. Di kaina, Action Eric, as situationer, taman lang, na-notice natin kagina ang area sa police station number 3. Kada report, ginabantayan, ginila, Action Eric. Kung ano ang another, pagid ba lang nga mga update, ay kung pamangkuton mo ang ginatugyanan or ginbilinan, abe, nagaserving nagapamuno or naga-oversee sa mga personal pagid. Since nga wala pa man sila official, wala pa man sang formal abi nga order, subong kaulat-hulat sila kung ano man nila ginapost, ano ang ginapagwa nga statement ni Lieutenant Colonel Ariel Pico. Mo gito ginaabang-abangan nila kay mas maayo kuno nga nakapanigurado sila, nag-aware sila kung ano ang nagaginawa nga balita with regards kung ano ang mga status Manila Action Eric. Laban-laban do ubos sila kuno. Kaya mo to ang nagwa sa order. May ara kita sa... Why pa na order actually, daw, kwan pa man lang na, daw, verbal pa na, pero wala pa nag-abot ng official order. Amo na Action Eric. Pero sila ninisang iba niya, laban-laban na. Laban-laban, kay amo na vlog, may nagpagwa na, may nag-divulge na, kumbaga, written order na lang ang ginaulat. Kag primagid mismo sang authorized makapapanaog sang sinayang direktiba, Action Eric. Mulas da ng city director. Yes, in person of Colonel Henry Binyas, ang BCPO director na. Balaan na sa sulod ko si Mana. Possible gidi next week, diri mabalaan kung ano ang mga tabo mahitabo. Kaya nagmuno ko gani sa kilala taman nga mga, syempre mga kapulisan. Ano ni ayan ang plasada kiduga buslanay ng bala. Ate gwa na laptagin sila, wasaagin sila eh. Amo na ang Lain-lain nga mga unit ng katuan sa mga pulis nga na destino sa station number 3. Yes, Action Eric. Tigit pa bangkot bala naton ti possible ano ginayan ang pinaka ano ninyo ti ambasang nakuhaan naton policeman sa station 3. Iti possible ni ma'am sa iluhon kami sa other nga station. Correct. Laptahon na sila in other words. Laptahon sila sa diriman sa... So depende kung diin matupa ang ngalan mo. Depende kay basi lang iban. Di ba si... Okay na matupa ka sa Bacolod, hindi lang outside Bacolod. Kung mga na-assign kay Abi, mga other paging nga banwa, kag city. Na-assign ka Abi sa mga Mindanao kung sakit na na iya. Mindanao yun ito Mindanao. Dili with ilaman din siguro Hulaton tang official order sang kwan sa city director sa sulod nga simana. Amo na siya na Eric. Pati mo na sigurado na nga halos tanan sila da islanggid. Yes, Action Eric. Ang official ya is tigin kakas or gin-relieve dyan si Sir Kulanag. Ginapa-report na... Floating status, no? Floating status mo si Kulanag sa headquarters? Amo na ang nagwa nga report of floating status ang deputy, ram na yapon sa headquarters man. Amo man ang plastada, Action Eric. Ay subong concurrent ang pagtawag na kay Lieutenant Colonel Levy Pangge. Si Pangge, amo ang Deputy Director for Administration at the same time. Siya ang officer in charge. Caretaker sa police station number 3. Amo na ang For the meantime, nga wala pa sang order, kag wala pa sang nga ibulos na bali si Colonel Binyas. Amo na ang pinaka-senaryo subong. Ang feeling bala nga nagahulat ka kung sa pagwaya sang order as pag-interview naton sa pila ka mga pulis o istorya naton mahulat kita ma'am kung ano ang resulta ang ipagwa nga order. Himuson na lang sa tanan nga ara subong pada sa police station number 3 nga sigurado islan sila tanan. Laban-laban para nga para lang mahimos sila paminsaron.
Amo na gani action Eric. Asto kung saan o ang effectivity sa ilang pag-relieve dira tanan, balaan na dason si Mana. Kay tito formal na ginaman na mo nga announcement kumbaga. Ba mo na siling kuha, wala tonta sa dason si Mana. Maghintay tayo. Teka, kamusta? Galibot polis taway. Amo na na-notice na to siya na Eric. Way galibot? Hindi, nagalibot. Hindi ko na-notice mo way galibot. Timbrano pa nga action na Eric. Nalubayan natin ang police station number 1. Timbrano pa naglibot. Ang area sa police station number 4, labay man natin mga alas na subong, alas 10, mga alas 9:30. Nakita natin nga bagulang gid nag-sampot. Siguro nag-CR naman to ang sa station 4. Balik naman sila sa pagrobeng. Paglibot nila sa ila area of responsibility action Eric. Okay. Iti ang isa pagit kay since nakatiner kita kaina kadali sa police station number 3. Okay. Kitaan man naton ang paglibot sang officer of the day na sa tawag. Sino? Si Ma'am Torendon. Si Ma'am Arlene. Yes. Si Police Lieutenant Arlene Torendon. Yes, action Eric. Ang Nakitaan- mapisan nga chief sang WCPD sang Bacolod City Police Office. Of course. May gabi lang na kay Ma'am Torendon. Wala pa mati na sa subong, sigurado ka kung kapamati na siya. Ati subong siya ang officer of the day. Siya ay nagalibot pagsikya sa tagsaya ka mga police station. Okay. Yung marami, wala kayo makitaan mo, Ged, pag libot, makitaan mo kung ano dayon mag-alerto ang kapulisan. Correct. Particular na uniform. Uniform. May kumpisa, hindi mo maibitar kung ginot. Pilitan ko lang kumpisa nga mabuksan mo ba kadali. Hindi pwede. Hindi kita pwede. Kailangan Kinahanglan, tamang bihis. tamang bihis. Biit kung tugnaw kung ginot, importante tamang bihis. Mabudlay na, kay basi Masaling ka, bingali mo ka doon kaginot o bahong ko na ako nga uniform na makamisita lang ko Oo. Hindi na pwede, pag magyan ka sa udi mo, patay kang bata ka. Tipo kagid report kagid rita. Masaling ka nga ano ka, pulis ka kung sakada. Wala generic ay na-notice ginato na. Kay since actually always makita nagkakakita sang kaangay sila nga mga situation. But then makitaan mo gid bala kung ang ano tawag na katahap ang tagsaya ka mga police personnel knowing nga may aras ang nagalibot. Correct. Kasi siyempre, dapat sila maging aware, maging alert, maging action Eric, sa pag trabaho sa inaya nga obligasyon. Particular na sa nagabantay sang custodial facility. No. Alertoy ka mo sa mga in charge sa desk officer, in charge nga jailer, alerto ka mo sa inyo nga mga custodial facilities. Kay ikaduwa na nga natabo, unang station 3 na palagyuhan, subong ikaduwa, station number 9. Station 9 naman, tiyan mo na bala ng... So kabay pa, nga hindi na madugangan pa. Bala may... wala lang. Uli, hindi na ako mag-support. Kay, amo na bala siling ko perme, nga kahapos ang obrata, hindi ta na pabudlayan ang kagalingon ta. Yes, action Kaya kung si Colonel Binyas pa kung ginaobra ta lang sa inchakto, ginaobra ta lang sa husto, ang aton obra, sigurado hindi kita may sahan, kag hindi kita mapalagyuhan. Sakto, gina. O galing, kaya amo na silang ang iban, sobrang asalig, tiway ka mo kabalo sa salig, damo na nagbabusong. Sakto, gina. Next NPC President. Hindi ate, inaya ko ang inaya realidad na aksyonan. Yes, actionary. Kasi sinibla ni Kelly, niya kahapos sa ila trabaho. Maglingling na permis ang mga priso, magtulo-chekyar sa ila nga custodial facilities. Kung nakalak na da, o basi kung ginalagari na da nga porsyon, tinya di na mabudla yung obra. Galing kasi sinibla ni Kelly Binyas, ga-obra, pero pasapayan nga obra. Kung magnatuod mo, kung inablang ka pawala ka malang sa obra mo? Nang obra ka lang lang. Sabi ito, pasapayang obra bla? Oo. Nang pawala lang obra, ti, way ginadata. Yes, actionary. Kag sobragin nga salig-salig, kasi nga, di na kagwa, muni-muni muna. Kaya mo na mong katapat mo lang isang custodial facility sa station number 9, barbecue stick mo lang kagawa ng priso.
Te, amo na ganag Pamangkot sa nangwa ang priso nga to, diin ang officer, diin ang jailer. Ang pamangkot, at ari si, ano talang niya, situationer. Ang pamangkot, kung diin ang jail officer, nagwa nagdalikyat bakal panyaga. Udto ko na natabuan. Salig gani. Dako ginang pagsalig. Og to adlaw man niya, baka lang ko panyagan, di man magwa priso da. Ang lahi production Eric. Dis officer. Jail officer. Jail officer. Ang dis officer ya. Hindi officer ara. Di po ba sa kita? Wala sa kita. Kahit nang lipod na action Eric. At yung jail officer, among namukmukan git. Di po duwagin sila na priso eh. Sige pa man, kung kay Sir Pastrana, ang ginkasuhan lang, sangit pasakaan niya, kaso, amo lang gid ang jail officer. Jail officer. Oo, kaya nga. Ang des officer ya why? Kay Sir Pastrana, ang desk officer ya ko no, ulain man yang iya nga function. Ang may ginbutang gid gani nga jail officer. Since amo nang malantaw sa nga sitwasyon dira sa mga Pero preso duwagin sila magbantay. priso to no, di ba? Ginaas ko kay Sir Pastrana. Isa lang? Isa lang. Ang impriso. Isa lang gid ang jail officer Ang lang jail gid. officer lang. Yung clear ko nga ni kay Inat, I don't know lang kadot tuhay man ini sa statement ni Sir Pico. But then, ging ko ato niya ginbasihan ang statement ni Sir Pastrana nga ang jail officer lang gid ang ginpriso. But then, ginrelease man sa Action Eric. Okay, paidalom na lamang sa re-investigation. I forgot that term. Gid sang hambal ni Sir Pastrana. Ano? Wait. Normal investigation. Ano to man? Nagid. Ano ko no? Nagid kay kuwaon kung iya nga proper term. Kay mas mayo nga maanan tagid. Pay kabudlay ni mabudlay na nga daan kung magsala kita sa aton nga ginahambal. Dahil nagid Action Eric ha. Kay ginapangita ko ang term gid kay gina ni Sir Pastrana sa official statement niya kung ano ang natabo sinisa kay Jail Officer Staff Sergeant Jose Miguel Rogacion. So, bali na fall Action Eric sa regular preliminary investigation. PI. Amo na ang term sa jail officer. Tapos yang ginrelease kag tikay na wala to siya kay ano niya day off niya subong pero ambal ni Sir Pastrana ang nang sige sa Japon duty kante nga may ara sa nga case nga ginapangatubang amo na ang pinaka-specific man nga ginhambal ni Sir Pero Pastrana hindi ba na-file na sa kaso ay? Ginfailan gid siya sang kaso ya Kriminal. amo ni sa nga Amo na nga nagurong i-file sa kaso tapos nakagawa sa kanya nakapiyansa sa. Ang ambal ni Sir Pastrana, nag-stick lang ko actually sa kay Sir Pastrana nga statement Action Eric. Nga amo ni na desisyonan sang korte nga ipaidalom sa danay sa regular preliminary investigation. Regular filing, guro, no? Preliminary investigation, so maybe mga another Regular process pa preliminary investigation. Doka mo na ang plastada Action na Eric. RPI? Regular preliminary investigation. Kaya mo na ang iyang sitwasyon. Okay, sige. Kahit actually, Eric, may another pag ito nga senaryo. Senaryo? Sa dito sa natabo sa sinang pagpalagyo. Nga? Kay man, nang pahayag ni Sir Pastrana, kay na, sa natabuan, Action Eric, nga antes pa man sa nakapalagyo, pagwa, nagigani ni Sir Pastrana, or ginsaydo, yun nabla sa BGMP, nagkuha kita sang order sa korte, para ipasailohon ang tanan nga mga preso sa BJMP. Okay. Iti siyempre sa kabalakab lang nga basig man matabo dila sa iya, kung galing kiti natabo, gid. After gid nga may nagpalagyo to sa police station 3. So dayon gin-order desisyonan niya nga kinahanglan isailohon ko giniya ang mga preso sa BJMP kay para hindi man ko bala mabulilyaso. Tapusan. Nabulyaso gid. Isa pa kabilog. Parang giting talent gid to manuglukit gid sang manuglukit gid sang saging. Manuglukit gid sang saging. Saging. Ay mo. Yung production na Eric nga ti nakakasagit. Lingan ang ulo, galibog ang ulo ni Sir Pastrana.
Kaya kung nantawon sa CCTV, hindi man ko no barbecue stick ang ginagamit ya. Ano? Makitaan nga do kagay pala nga do pinapasahan niya. Ang another pagit nga senaryo nga ginalantaw ni Pastrana, possible may ginagamit sa nga pin nga, or bagay tinaabi nga pwede lang mapa-insert sa padlock para iya makakas. Bisan hindi na natin pagdiskusyonan. Pa importante da nabalaan ta nakapalagyo gyud priso. Nakapalagyo. Amo na gani nga nang alay generic kay kung diin pa isa sa kabilog dito pa nakapalagyo. Ang taning plano ni Sir Pastrana isayloy kita ni. Maunahan na sa sang priso actually ang priso ko pa nagoplo pa to niya doon isayloy ko si Bijimpi magwa na tagadaan dia. Ikaw sa. Di mo to git si Sir Pastrana ay kung diin pa nga isa na lang kabilog. Gani. Dito pa nag-alang-alang siya. Kate may talent to ya abi. May talent to. Sige. Kung kay boss may press con man boss si Kwan. May press con man boss si Colonel Pico, si Pastrana kag si Bonilla. Si Sir Kulanag. Hindi Kulanag, si Si Bonilla. Sir Bonilla, I mean, sorry. Si Sir Bonilla, sakto ka sa shooting. Sa shooting, sakto. Sa shooting to bala sa kwanto bala sa ano nga na? Shooting sa Barangay 30. Barangay 30. Itong e-bike driver. No. Connect lang. Ano na base may mga latest development bala Sagaw. Basketball gina-action, Eric. Kanti, siyempre, para bala aware man ang public mga nagkakatabo din sa syudad sa Bacolod. Kilala lang ila nga mga studio la facilities, i-check lang na maida para nga hindi sila mapalagyuan priso. Balik lang ko na kay Sir Pastrana, Maya, gimutangan ko na gani another pagid nga baralo, kundi nakapatindog na section, Eric, ang Gris. May duha lang abi ka pahigda. Butangan niya pagkita sa dalom, kaya nakita niya bilang nga possible lupsan. Gani. Ay, lupsan. Ang samon de custodial facilities ang station number 8 ya, puro tira ka bakod. Kasi ang draya sa custodial facilities ng station 8, labay-labayan, kaya makitaan, gidlaw. Ang lain sila kung di pakita ang pulis yung may nagalagari. Balda na gid na kasi. Ligi naman ulol, Major River Balda na gid palayo lang. Palayo lang ng mga mamo na. Gani, mabudlay na action, Eric. Maulol bubuli di isang priso, kalagari isa bagol lang nga silda, kay bakod na da. Gani. Doble na ang kwan mo, doble na da ang kwan. Ang ginhimo ni Major River nga pagbutang sang kwan, facilities na nga mayo gid bla. Ang mas may pagid ang padlock Sir Pastrana, naging doble na itong padlock. May miswire parang adaan da. Di mas mayo, maging panagurado pag action, Eric. Gani. Sige. Iti mo na bala ng lesson learned. Kung kisa, hindi pag ginakulo sa isa, may ikaduha pag gina mo. Kung gabay nga hindi na magikatatlo, kay kabudlay na. Siling ni Rogelio Barcasi niya, kagwapa kay Indayan. Salamat. Rogelio Barcasi. Salamat, sir, salamat. Yung gabi lang na, Sir Barcasia. Sige. Kag sa tanan man nga nag-monitor sa police station number 3, ilawag ko lang action, Eric. Gapamati sila to? Gapamati sila gani. Kaya-update sila. Ngayon kay na pragyuan sila priso, kaya ma-relieve sila tanan da, amo pa pamati na sa Aksyo Radyo. Pero wala yung gapamati mo si Sir Rick Sumugan. Iyado ko na iya. Kaya mati ka sa pirmi kay Banino ya. Patay sa nagapamati, ginapalawag ko siya kung ano ngalan ko. Kaya duwa ka mong galibot sa patrol. Kaya naman kot sa reaction albi ko ano ngalan ko. Kay pang Sabado night ka lang abi mong. Na ganit, gilingin. Ambaya, duwa mo lang kamo ka babayi ang nagalibot sa patrol or ginassign abi sa patrol. Yung bakot, kung mangkot ka abi sa akon nga kung si Ida na busto ko kag magambal ko nga hindi, siyempre mapakpan mo kasi ang defensor ko. Gani. Tiya mo na action, Erica. Tiya ambaya, luwagay kami da, kay gapamati kami diya. Kay Sir Rick Sumugat, kay Sir Delesma, kay Sir Torres, kay Sir Saison, kay Sir Dario, mayong gabi na nila sa inyo May na nga pag-monitor. Update lang pag may time. Update ka na. Sige. So, Eric, dili kita sa pinaman ka mga nakuha naton nga mga reports sa subong iya nga gabi. Isa diri ka vehicular accident action, Eric, nga nagluntad ini sa area or sa Manwa iya sa nga Manapla. Involved diri isa ka
naka-19 anyos, Action Eric. Mag-ario, may panibag-o naman nga kaso sa nga suicide, Action Eric, isa ka 14 anyos nga bata nga lalaki. Dili sa syudad sa Bacolod, particular sa Barangay Alihis. Dugang sinikaron nga detalye, kaga ang aton man nga mga update sa atong kaso sa Police Station number 9 kay Lieutenant Pastrana ang follow up or panibag-o nga update with regards sa nakapalagyo nga priso sa ilaman nga custodial facility. Rekta sa patrol, una sa balitaw na sa aksyon on defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon ng Defensor there you have it, live report sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Ang observation report ni Aksyon ang Defensor ginadurong sa iyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors kadtoi pamasari daran Akson GA Stable Building ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Kadalaman mismo sa Life Extension Clinic kung bakala pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga nadala, damo masabalatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakalin nyo ini sa bisan din na butika, ilabiris lang nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka text, pwede ka man ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ili di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtoi, pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, harad ng opisina, sang Life Extension Clinic. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Magabidira sa kay Police Major Ramel Sarona. Naga-monitor sa aton sa nga pagpalagad. Amo man si John Amara, si Renz Santa Maria Sales. Great weekend sa inyo nga tanan, Sir Action Eric, Action Radio kag City of Smile Bacolod. Hala basi may anting-anting ina ang priso nga nakapalagyo siya. Magaliwan na sa ma'am anting-anting ang kwan, ang priso. Medyo may gamay nga lapses ang aton kapulisan. Amo nang pinaka-realidad sa sitwasyon. May kapabayaan. Happy birthday lang kay Engineer Arthur Normandy, galing wala ka man to Action Eric. 1 year gid ang absent mo. Ha. Si Sir Ricardo Asintista. First time kami nakita na ni Sir Ricardo Asintista sang 2019 nga birthday ni Engineer Arthur Normandy. Lang ko bi Sir Ricardo. Naguot ko bi mo. Ernest Folsi Mirasol III, na monitor sa Paranaque.
Tamya ko lang Gilo, kag Carlo. Alin kay Marilan Traya. Carpenia Apartment sa Amar Belize, Laguna. Ginatamyaw ni Raymond Belnas. Carlo Vincent Lopez Malyari, may gabigid. Sa kay John Amara. Tamyaw ko lang si Raymond kag Alice galit dira sa Laguna. Alin kay Raymond Belnas. Oga pa urok-urok gid sa action night patrol, no? Sige. Check ta na ato sa nga mga report. Gikan sa ato sa mga correspondent. Una to report live gikan sa area ni Action Roger Gotib sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Roger, may gabi, please kabin. Yes, Action Eric, may gabi sa ito mga ka-aksyon sa karon nga gabi sa Madonite. Opening salvo kay nasang kuande sang Dinagsa Festival. Sadya ka mo no? Oh, kay nasa aga lakat-lakat ito kay pang picture man sa pang video. Oo. Kita to si Mayor Bading. Escalante. Bading Escalante. Hindi ko Mayor, wag ito daw. Aga pa ba? Tiyan ang balasi mo. Tiwag ka gidi kaya aga pa na eh. Iko, Mayor, wag ito. Ano ni Mayor, opening salvo. Sila niya, nagsabat mo siya na yun, narin sa bato ah. Yes, opening salvo kita. And, mabakita nyo sa background, magagahod siyang sumba. May sumba. Hindi ko sumba si Mayor ba? May sumba, may sumbi man. Oh, si Mayor ko sumba ko sumbi. Aga. Kasumba ko sumbi si Mayor. Way sa gasumba, way sa gasumbi. Gano sa Gasumbag. Sumbag ko omong no? Sumbag ka ko ka lang. Wala ka Duterte ka. Wala ka ang park, funded ni sa sangpan mo, sang inang General Appropriation Act bala. Sang GAA na, ning national budget. Oo, gani. Na, mula guro nga ang sign sumbag. Sumbag daw si Superman ba? Si Duterte ni Bla Monaga ko si Presidente. Gani. Tani mo na tiya pining salbo kay na. Di daw nami man daso ang park gid ni lugarahan. Gen blessingan kay na ni Father Gear. Pay ko tuma bugno with Father Gear kay na bla kita ni bugno sa kasi ganun ko sa nangamusta si Action Eric sa imo Father. Tita Mayo matakay na daton tamo na gin-open pero galing kay mga palma wala nga dagko nagagipang tanom at may mga banting pa kay wala ka gintanom ng Action Eric na ng dagko na wala nga daanaw. Okay. Tamo na nga ang iba na uli-ulian naman nila mga dakon pero ang iba niya laya pa Japon. Kay ante siya mabuhi, malaya siya na mo. Tungkol kati ang pagsaylo sa iya dako na siya. Okay. Amo na nga lawas siya, gin tusok siya na, o gin saylo, no? So, daw replanting tawag, pero mo na siling ko, kung mag-tubo na gina, kag may ampawan, ate namin na sunerekta na won. Gani. So, ang balyena, tinamo gamuno kay Baloka, balyena, diri yang nagdungka. Kwanto, dragko, ito blang, daw mga balaka, transit, ito blang mga series sa lagko. Gani. Ang balyena, subungya, daw kalapad siya palikpik ng gadupa. Daw, aeroplano blang makurbada siya. Tuod na. Pero ang importante siling ko nga landmark sa Cadiz is kay City of Wells siya.
Di kundi ang yang nami kay may landmark bala. Oo, siyempre, yan na ibutan mo nga landmark, balina. Balina. Alala ko Balina man siya. Kuni kanila inis nga balina nga Lain nga klase. Tel, alam mo na ibutan mo na landmark, may butiti. Saan mo na budlay. Sige, ano ka meron ito paliwat to ni Mayor Bading mo kay... Ngaw. Ang nabutang to, dako man siya to, pero ang babaya gamay. Oo. So daw buriring. Daw buriring. Namulungan ni Mayor. Ako ito confirm ko sa iyan ko, Mayor, anong balita nga gitpa-islan mo? Kuno kay lantaw mo, daw buriring? Oo, gitpa-islan ko kay Baluka, ang buriring niya, gamay siya baba. Dason, tekon gamay, so daw gakusmod. Gakusmod. Lain na yang dako baba ng wheel sang balina kay pagtikap ya plus babaya gamay ga kadlaw. Hindi daw tsura ka isa to kanito dolphin mangani mo. Daw dolphin. Oo. Dolphin bla. Gale. Igilaw ko pagaling kumir ko damo pa na ulubraho ni. Yang aw. Liko kay ang lawas siya na buslo to gililig ng tubig. Ay, mo kagi na baslay Agi na sa baslay ang yan na baslay. Kagi baslay mo. Tulingan. Hindi Grabe mo. Basta bro. Tulingan mo. Totoo lang sa direct. Ang balina ngayon nagsimulay sina sa siyudad sa Cadiz. No? Kaya wala sang bilog-guro nga Pilipinas, wala sang siyudad nga ginagsaan sa balina nga mga kadamo sa itong 1967. Pwede Cadiz lang. Cadiz lang. Kamo na nga siling mayor siya Balocan naga-standard sa atong siyudad nga sang una. Ari kita sa ubos, ari kita sa Butwa. Di karon nagbutwa siya. Daw nag-dive siya bala pababaw. Gani. Kaya muna nga daw muna natabo sa siyudad sa Cadiz. Anyway, at tibayo man na. Dahil dungan kay Naxonerex sa giniwat man nga alumni sa Dr. Vicente Gustilo Memorial National High School. Pero sa kadamo kay na sa alumni Naxonerex, isudlan pa sa budol-budol. Ay, tuod ka. May na. Purti mga, kuhan man no, mantas man nga budol-budol, no? Ay, perte ka, grabe ang yang idea Naxonerex mo. Mantas. Okay, ang yaya, siling niya, giyambalan niya na siya. Classmate kita sa grade 6. Siguro ang ilan na yung alumni, yan sa high school. Gin pa record na lamang na isang 30 anyos nga isa ka amuning biktima abe, sining budol-budol. At tiga pa nga, man siya hindi lang pag jumping zone lang alam niya, pero mayo man kung mabalita ka para ma-aware man ng iban. Kaya giniya, Naxonerex sa suro sa payag sining 30 anyos na estudyante o kontra nag-graduate sa Dr. Vicente Gustilo Memorial National High School kag residente sa Dalan Juan Luna, Barangay Son 4, siyudad sang Cadiz. Nag-istorya man siya, pero itong gibilinan niya sa bag niya, kay man masaot sila mo, masaot sila kundi iwiling ginagbag. Mawiling siyang bag, namangkot ni ang suspect sa isa man ka batch nila, nga ati siling niya, sino ka ngalan sinaniyaw, kanya classmate ko na siya mo, sang grade 6. Siling niya, tiya mo na si Kuwag, yatag ang ngalan na be. Pag-atag sa ngalan, tikaro kayo masaot siya, ibilin niyang bag niya. Daso ang isa man ka-classmate nag-taot man, gibili niya man ang cellphone, pero gibutang mo ito sa bag sa itong nagpa-record ka mong na biktima. Kinadto to sang suspect. Ang gibilinan, nagyabalan niya nga, sila niya, ang bag ni Kuano kay Kwao niya, sige mention niya mga ngalan, tiga presyum ang gibilinan nga sang bag nga gipakuha to sa tagi ang bag. Pero wala gali, ginkuha ini Naxonerex ang suspect. Pagkatapos, wala na siya makita. May yunod ato nga cash nga 3,000 pesos, kag kalakip ng cellphone nga daw Samsung balatong cellphone nga nadala sa mga bag
nga natangag sining suspect nga ginapatihan nga sa lisi o kon budol-budol man. Sa lisi gid man kung tawgon guys de budol-budol yan daw lain man ang modus na. Ari ati sa lisi aksiyonere ka. Ang natabo si 3,000 ka pesos sa daliya. So nga ati hasta panibuwas ang alumni diri sa may Dr. Vicente Gustilo kag sa palabuton kaning Sabado alumni man namon sa Villasin National High School dason alumni pagid sang Holy Infant Academy ang aton sinexioneric nga panugyan nga ti kinahanglan mag-ulaligmat gid mangin vigilant gid sini mga style sa mga pila ka mga persona nga naga-ideya gid aksioneric ka makapamintaha sa ila sini nga isig ka pareho. So mo ni natabo ini sinigid lamang gabi gipa-record kay mga alas 7 takna natabo ang among insidente samtang mayara jaming dira sa sulod sang Dr. Vicente Gustilo Memorial National High School nga nagapadayon pagani tob-tob subong. Sa katapusan naton nga balita, ini may kantalan sa isa may actioneric kaso nga sa rin na gipa-record ni sang gipa-record kag gipa-preso iya sini nga umagad o kon limit partner siya sini nga bata sa report mga alas 7:14 tak na sinig balang gabi gen pa-record ni Jenky Almonia 47 anyos edad kag residente sang Sitio Kalipaan barangay Sitio Kalipaan sa ako Sitio Kanaan barangay Mabini siyudad sa Cadiz. Suro sa iya sini nga pag-record sa papuli iya sa ila si Puluyan tingala yan ang kala wasak na mga kudal nila. So tungod kay naglawasak nila yung usisan sa kun nga dali kay ang limit partner sa iya sini nga ang iya sini nga limit partner sa iya sini nga bata nga si Jomar Lara legal sa paginaron amo gali ang may kaymuan kay man inisya ang yara sa influensya sang nakaulubog ng limno na sunerek. So gintawgan sa pulis pagkatapos man updan sa barangay kag gindakop ini karon inisya ang detenado naman sa may Cadiz City PNP custodial facility. So parte mo ning aton nga mga pila ka mga balita lamang aton si Madulong sa sining Sabado night samtang kapadayon subong ang street party nagsugod na kabay pa nga mangimatawhay lang kati tagaan magidya 5 Mayo kag may mga augmentation na gani nga nagalabot diri sa siyudad sa Cadiz sa pagbantay man sa pinaka mga aktibidades may katunan sa ika-46 katuig nga dinagsa festival sa siyudad sa Cadiz Action Erika. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Eri sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Roger Gotib. Ang balita ni Aksyon Roger Gotib live report gito kan sa Cadiz City. Giradurong sa iyo sa kawas ang DTX 500 capsule. Sa imo pag-exercise hindi magkalipat na mag-detoxify. Ugariya ang pagtumar sa DTX 500 capsule kay sa DTX 500 capsule katino inis mo sining dugo kag nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imo sining atay. Dili man nagabulig panubo sa imo sining blood sugar bangod sa organic compounds nga bison carotene kag polypeptide. Kani sa mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar tungkol sa diabetes, tumar kita. DTX 500 capsule. May gabi din sa kay Madam Grace Foss, dira sa New Jersey. Paurok-urok si Madam Grace Foss, as always, sa Action Night Patrol, no? Sa kay retired Police Major Neil Exaltado and the family, sir, may gabi din sa imo. Kag sa bilog mo nga pamilya nga nagapaurok-urok kita. Data meron ni Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Clawales. Happy birthday si Engineer Arthur Normandy, no?
kay Jojo Arturo Santander, sa kay Josan Wales, Cabina Flores family dira sa may Sitio Cubay, Barangay Dapoy, Kabangkalan City. Nagatamyaw Engineer Emmanuel Mawe, Mera Flores Coales. Alis sa report ni Action Roger Goteb, Action Arnolfo Salmorin, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Arnolfo, may gabi, please come in. Action Merit, nagabili sa 150,000 pesos ang tabo nga nakumpiska sa among operasyon sa kapulisan sa Tunga, San Juan, Barangay 5, sakop sa Ciudad de San Carlos. Mayara 4 ka search warrant, 3 ka warrant of arrest. Ang reserve sa korte labot sa illegal aktibidad sa Ciudad, 3 ka search warrant, 2 ka lang ang nadakpan kay wala na maabtan ang suspect sa operasyon nga dako nga may dako nga suspect amo ang tuyo sang kapulisan nga may ara gintago nga dako nga droga base sa ilang dalom nga surveillance sa pipila ka bulan. 8 ka individual ang nasikop sa operasyon sang otoridad. Ginganlan Jumare Marabe Alayan, 25 years old, kag residente sa Campo City, Barangay 5, nga may search warrant number 1, 2020 Republic Act 9165, nakuhaan sang 5 ka gramos nga nagabalor sa 60,000 kag drug paraphernalias. Ikadua, si Michael Canunoy Navarro, 27 anyos, taga Tunga, San Juan, Barangay 5, may search warrant number 2, 2020, Republic Act 2165, ang kaso, kag nakawaan sa 60,000 nga nagabalor nga droga. Abdul Wahid Diringong Umpar, 21 anyos, taga Dalan Hope, Tunga, Barangay 5. Tomer Dirindingan o Umpar, 20 anyos, taga Tunga, San Juan, Barangay 5. Ining mga mag-utod, may ara nga warrant of arrest with crime case number 2019-122, Presidential Degree 1602, illegal gambling. Emilien Amagan Barcuma, 24 anyos, Tunga, San Juan, Barangay 5, nakuhaan sa 12 kasilyadong plastic sa shit paraphernalias, 3 ka pouch na nagabili sa 36,000. Jimar Faith Tripela in Pico, 25 anyos, residente sa San Juan, Baybay, Barangay 5. Raymond Pat Omblero, 78 anyos, taga Barrio Central, Barangay 1. Jani Alera Marabi, 25 years old, San Juan, Tunga, Barangay 5, Barangay 5. Ang tanan nga ini na resulta sa Joint Task Force sang NOCPO, PDO, NOC, FPL, kag SWAT, Regional Mobile Force, Maritime Group, kag Coast Guard. Kag kani mga kadangtat na ilagin operasyonan alas 4:30 padulong alas 5 sang aga sang January 18. Ang mga dinakpan kag ang mga ebidensya ara subong sa custodial facility sang kapulisan sa San Carlos City. Sa Action Night Patrol, Action Arnolfo Salmorin nag-report, una sa balita, una sa Action Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol. Salamat gid, Action Percival Villamor. Action Arnolfo Salmorin. Ayo. Ang balita ni Action Arnolfo Salmorin, ginatanong sa iyo sa kalaw sa Santon Plaza Coffee Mix. Pagbugtaw ni Mr. Kunaga, kanami isang feeling mo kon pagbangon, nakatimpla ng kape sa lamisa. Timpla nga madala nga pagpalangga ni Mrs. Labi na kon healthy coffee.
ang giniparal pareya sinisang Santon Plus Coffee Mix. Swabe nga aroma, swabe ang sabor kang swabe ang timplada. Ginaopdan sang yuhom ni Mrs. Sigurado sure, free, sa asin si Mr. Amo man si Mrs. kung Santon Plus Coffee Mix ang ginainom. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Norway gali si Madam Grace Post, no? Hindi kay New Jersey, no? Salamat gid Madam. Ano ko permita niya kay Sir Juan Black, kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Si Madam Grace Post gali from Norway with love. Ay, party. Retired Police Colonel Placido Hintoleyo, sir. May gabi dira sa imo. Lumayo ang guwa sa itlog mo. Sa itlog mo. Itlog ka manok mo. Huwag kita da. Nagpila ng tray sa imo na sir nga itlog. Sa kay Maninay RC kag mong Anyadas and family. Kami ako lang dala ako pamilya sa Bacolod. Kamusta sa iladala tanan? Alin kay Sara Alabana. Watching Binalbagan LDRRMO and Binalbagan Fire Station personnel, Lito Hirolin Espinosa. Hoy, Toto Ayan Fred Solas da. May gabigid da. Toto Ayan Fred Solas sang pahanukoy. Gapa orok-orok. Man kay Waldo Lagis da siling niya. Ang tsura ni Roger da si Congressman Alihano, no? Kalbo mo mong, no? Gige. Ali sa report ni Arnolfo, si Tamor Ponte, may balos man nga nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Tamor Forte sa report, tamang gabi, apis kami. Yes, Action Eric, isa naman iya ka bypass operation ang gingkasa iya sang Drug Enforcement Unit sang Sagay City PNP sa pamuno gidiya ni mismo ni Police Major Antonio Benitez Jr. ang OIC iya sang Sagay City PNP upod ang Deputy Chief of Police mo si Police Captain Ilinde Ribosquillo kag ang iban pa nga mga tropa sa sinigid lang nga gabi Action Eric pasado las 6:40, Enero 18, 2019, batok iya sa isa ka suspitsado naman Action Eric nga mo si Christian Aguia Abarquis, 28 anyo, single, alias Boboy Lingo-Lingo. Kaga nagapuyo ini sa Action Eric sa Purok Paglaom, Barangay Bato, siyudad iya sang Sagay sa diin man siya na aresto sang mga kapulisan. Nakuha Action Eric sa iya yang posisyon ang tatlo tanan ka mga sasi sa ginasuspitsuhan iya nga siya dala na ang bypass item, isa ka 500 piso bill ang marked money kaga inisubong iya Action Eric nga suspitsado unong sa custodial facility sang Sagay City PNP tingog ni Police Captain Ilinde Bosquillo ang Deputy Chief of Police for operation sang Sagay City PNP sang interview subong lang agad Action Eric sang Action Radio. Subong ang nakuha sa subong gabi arin sa aton nga watchlist mga street level value lang mga target amo ni si Christian Aguia Abarquis alias Boboy Lingo-Lingo 28 anyos ka pumuluyo man sang Purok Paglaom Barangay Bato. Amo to Action Eric ng interview naton sa kay Police Captain Ilinde Bosquillo kag ining suspitsado Action Eric sa Lunes nga daw ingagawon ini siya nga inquest kag pasakaan niya sang kaso angot naman sa pagbayular sang 9165 sa illegal nga droga nga aktibidad siya Action Eric kag sulod gid sa Section 5 Section 11 sa pagupot kag pagbuligya iya sang amo nga illegal nga droga kag ining isa naman niya Action Eric ka wanted person nga natigayo naman iya nga madakpan sang aton mga kapulisan sa sining adlaw Enero 18 tuig 2020 pasado 1:40 ang takna subong hapon Action Eric
sa Purok Buntod, Barangay Poblacion 1, Ciudad Manson, Sagay, nga amo iya si Joval Cañete Trabias alias Bunbon. 18 anyos, single kag pumuluyo man sang Purok Singbingko, Barangay Bulanon, Ciudad Sarsagay, paagi sa warrant of arrest nga gin serve sa iya actionary sang mga katapo sang kapulisan sa pagpamuno ni Police Major Antonio Benitez Jr. kag ni Police Sergeant J. Sarnado Warrant PNCO together sa kay PSJ Sunet Magsukang patrol personnel arrested above sining suspitsado actionary paagi naman sa warrant of arrest nga may criminal case number 19-6970-S for frustrated murder nga ginisyu naman gilagdaan Honorable Judge Reginald M. Puentevilla, Executive Judge sa Regional Trial Court Branch 73 na base diri Ciudad sa Sagay kag napitsaan inisya action Eric Julio 19 tuig 2020 kag may ari ni siya nga piyansa nga ginrekomendar ang korte balor 200,000 ka pesos para man iya sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Kag subong ining mga suspitsado actionary hunong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Amo ni ato madulong ang mga balita sa sining gabi gikan diri Ciudad sa Sagay sa Tamon 14 nga report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Tamon Forte, balita ng Action Tam, ginadulong sa Kalawan sang Santon Plaza Basop, may antibiotic ang pandepensa sa mga germs, viruses, kag bakterya. Santon Plaza Basop, epektibo nga habon, batok sa mga katol-katol, arikis, fungo, rap, ringworms, kaspa, kag body odor. Iba pa nga mga skin problems, ha? Santon Plaza Basop, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Nagabi nila kay Juan Roberto ng Net Delioso Sr. at sa kay Babes Martinez Philly. Paurok-urok siya. Action Night Patrol. Alin kay Arnold po, Tamon Forte, sa Luwanta si Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Action first, may gabi, please come in. Mayong action, pumansa ng mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang La Castellana Police Station nag-conduct ang operation sa isa ka wanted person nga pinaagi sa warrant of arrest sa Hacienda Agustina, Barangay Sagang, La Castellana, Negros Occidental. Ang operasyon ginapamunuan ni Police Captain Ramil E. Bustamante, Chief of Police, upod ang alert team nga si Police Staff Master Sergeant Nelson Madrinya. Dakop diri aksyon na Eric sang aton kapulisan sang La Castellana si Violeta Caminsi I Usano, 60 anyos ang edad, pumuluyo sang Hacienda Agustina, Barangay Sagang, La Castellana. Ini si Violeta aksyon na Eric ginserbihan sang warrant of arrest nga may criminal case NR 5492 sa kaso nga murder nga gin-issue naman ni Honorable Mila Diap Camiso, presiding judge sa Branch 74 La Carlota City. Kag ini nga warrant of arrest gin-issue sadtong June 13, 2018. Kag ini nga warrant of arrest wala ini siya sa bill recommended action Eric. Sa karon ini si Violeta Caminsi ara sa custodial facilities sa police station sa La Castellana para sa iya proper nga disposisyon. Mayong kabilang sa kay Police Captain Romeo Embargas, kag Kapitan Chad Ferias, kag Honorable Kagawad Jofred Sabanta sang Barangay Robles. Rektamente kita nga nag-live report diri sa La Castellana Police Station para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action
Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Percival Bilamor, may gabi dira sa kay Agawadjo Fred sa Panta kag kay Kapchat Peria. Paurok-urok isa kapagimulahan sa taga-Aksyon Radio nga nagdaog bilang mga board of directors kag sa grupo. Mga gabi dira kay Manong email kag kay Manang Nilida Lopez. Ara sila kay Kalibo at atihan sila Glida. Upod niya si Reynold Peralta kag si Carmelita Lopez Peralta. Wow. Mayroon ning mag-asawa ning si Manong email kag si Manang Nilida Lopez kay lagaw-lagaw lang para sa Kalibo Glida. Tambok talabar sa Kalibo mo. Puno gidlaw. Kag tambok manada ang alimango sa Kalibo. Mga paborito ko nga mga seafoods ba. Ara gid sa Kalibo. Kanami turn. Sa kay Hamay o kon James Hamay kanha. May gabi dira sa imo Hamay kanha. Kay Jen Anidim, noted ni day Jen Anidim. Muna ko sa mga tingog sa amon nga mga reporter, medyo hinay mo. Medyo ang signal hindi imayo sila ng cellphone ba. Resulta sang loto nahon ko 642. Jackpot price 6.4, wala may nakakuha. 642 resulta 12, 18, 35, 10, 42, 5. 12, 18, 35, 10, 42, 5. 655 jackpot price 29.7 million pesos. Resulta 655, 5, 22, 52, 16, 40. Again, 5, 22, 50, 2, 16, 40. Mr. and Mrs. Eddie Di Paulan family dira Louis Di Paulan family kapaurok-urok kids actually patron mga dungganon boys na maninay maig kay maninay Chari Salvacion. Si Tatay Galo Tuding. Tatay Galo Tuding, may gabigid. Asawa ya sang barangay Kalubang. Alay kay Kumarita Sonia Graba. Ang Panamyaw. Ayos! Magabalik ang Sulit Patrol when we come back. Report Action on Defensor. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Kay Nonoy Gimapang kay Ray Last dana sa Valladolid. Ano si Ray Last sa Valladolid man? Sa kay Evangelista Roland, mayong gabigid kag mayo lang nga pag paurok-urok. Balikan ta sa Action and Defensor, balikan tang atong sining nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Action and Defensor sa balik nga report. Napis kang bak? Aksyon na Erika Pilason diri ang 19 anyos nga lalaki. Tapos iya nga aksidente or maaksidente samtang nagamaneho sa nga iyaman iya nga motorsiklo. Ang biktima kilala kay Michael Paparon. Nagpumuluyo ini sa barangay Purisima sa Banwa iya sa nga Manapla. Tabo ini ang aksidente mga alauna sini nga hapon. Gindala diri sa hospital ang biktima mga alas 4:35 sa sinuman nga hapon. Kung sa diin nagangkon ini sa pila sa ulo kagasgas sa magtimbang or duha niya iya ka mga tiil ang naagong man sa nga biktima kag base diri sa pagpahayag man sa nga iya nga tiya samtang sakay sa iya nga motorsiklo iti may angkas pagid ini Action Eric. Aksidente nga nakabunggo iya sa isa ka tricycle or di pasahe nga tricycle rason man kun nga naigo sini or nalambot sini ang buli nga parte blas nga tricycle kag didto natabo ang aksidente.
Iban pa nga balita, Action Eric, sa ka 14 anyos nga bata nga lalaki ang na-record diri iya nga nag-suicide, Action Eric, sa area sa barangay Alihis diri man sa syudad sa nga Bacolod. Base diri may lagob sa iya nga liog. Base man sa panugiron sa nga iya nga magulang nga naglakat sa kakahuyan ang ining biktima kaga ginaligar nga ginhigot niya ang iya nga liog or ginhigtan niya sang kalat ang iya nga liog kag sablay puno iya sa nga bayabas kag tidto ginautod niya or ang siling bra or ang term, Action Eric, nga nag-suicide ining 14 anyos. Iban pa naton nga balita, update lang sa sining kaso iya nga sa police station number 9 kung sa diin ginapagwa na sa custodial facility sa nga police station number 9 ang jail officer nga amuya ang naga-duty nga nagpalagyo ining si Gabriel Libuon kahapon sa nga udto. Sa pagpangusisa naton kay Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe man sa Police Station 9, pagkatapos niya ginpasakaan sa kaso nga evasion through negligence si Jail Officer Staff Sergeant Jose Miguel Rogacion. Desisyonan sa korte nga ipaidalog ini sa regular preliminary investigation. Tugang pa ni Pastrana nga si Rogacion ang nagapabilin nga na-assign sa Station 9 or nag-duty sa gayhapon. Samtang ginpahayag man din ni Pastrana nga ginako man ni Rogacion ang iya nahimo kasala. Tapos nga wala siya sa iya pwesto sa natabo ang pagpalagyo sa priso angod nga nagbakal ini sang panyaga. Ginausisa man sa karon sa nga kapulisan ang posible iya partisipasyon sa duwa ka mga may edad nga babayi nga nagbisita sini kay Libuon. Tapos nga nakitaan ini sila sa CCTV nga kuha man sa lugar kung sa diin natabo iya ang pagpalagyo ni Libuon. So sa karon kagati posible ni action na Eric buwas sa press conference ay baluan kung ano ang update. Kung bala mangin positive ang pagsungka sini ni Libuon. Tapos iya nga nagpadalaman sang surrender filler ang iya nga pamilya. Sa muning update sa mga nakuaman nga report sang patrol, una sa balita una sa Action ang Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat an sa report, Leo Talaban. Good evening kay Mr. and Mrs. Fred Ninya and family. Gapa urok-urok. Ang ibang may trabasa, sorry kita. Kay Pegasus gali may gabi dira. Kay Madam Tina Mabugat, kay Police Colonel Calixto Mabugat sang Rias. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimaron nagsalit patrol program, Sabado night, Bagata Copy Temporario. Balik ni Lunes, same time, same station. Ato sa lima patrol, unit reporter selection, nga nagpalagad ng sa kay aksyon Andy Pensor, Arnolfo Salmorin, Tamon Forte, Percival Villamor, Roger Gutiv, action papang Alvin Graba, atong piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. New Center, Laboratory Action Marlon Hinavaya, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Nel Marmadera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back Security Guard Campaner, with IT expert GM by Keen, goes to GNG. Transmit ang control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer. Lipat ako sa kay Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordobang. Sa kasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief District Action Rex Cantong. Ang inyong lagad ang Corban Action Light Patrol Program. Lunes, Tum-Tum, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Salamat, gising pamati. Hindi magkalipat ha, at magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilog Kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend!
God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.